Kaag sa numero 1 sa mga balita subong nga adlaw. Temporaryo anay nga limitahan ang admission sa mga iloy kag mga kabataan sa Corazon Locsin, Montelibano Memorial Regional Hospital iti kasunod sang fungal outbreak sa Neonatal Intensive Care Unit o NICU. Ini ang ginannounce sa ospital sang Lunes tuyo sini nga balikawan ang paglaptas ang amo nga tumalagsangon nga fungal pathogen kag mapangapinan man ang mga premature nga lapsag. Ginsiling ni Dr. Joan Serrada, ang Corazon Locsin, Montelibano Memorial Regional Hospital Chief nga mayara sang outbreak sa NICU. 3 ka mga premature babies ang apektado sang Candida auris. Ang mga fungal pathogen sa masami nagaapekto sa yadtong mga yara sang severely compromised immune system. May 50 diyas nga yara sa ospital ang natungdan nga mga lapsag kag sila ang gina-isolate gikan sa iban nga mga lapsag. Suno kay Serrada, ilaman gina-proteksyonan ang iban nga lapsag sa NICU nga premature man. Sa nagligad nga inadlaw, nakitaan naman sang improvement ng kondisyon sang 3. Sarang maglapta ang Candida auris paagi sa person-to-person contact o kung paagi sa mga na-contaminate nga mga bagay. Magabukas ang NICU sa ospital para sa dugang nga admission kung fully contained na ang Candida auris situation. Suno sa kay Serrada. We are going to limit admissions in our mother and child unit. Why mother and child? Because the outbreak is currently at the Neonatal Intensive Care Unit or NICU. And as such, syempre may mga parents din na sila. No? So, the problem right now is we have an outbreak sa NICU of 3 patients with Candida auris. So Candida auris is a fungal na pathogen. It's actually an opportunistic pathogen, meaning it only affects those na may usually may problems sa immune system or those nga dugay na sa healthcare system with antibiotic use